Kag sa good vibes, mga donasyon gikan sa pribado nga mga grupo ug individual para nga nagainabot para sa natamaan sa bagyo nga Tino. Iban nga mga residente nagagbulig sa paghakwat sa mga goods. Gin-share sang NVC Foundation ni Grense Volunteers for Change ang video sang bayanihan sa mga residente nga nagatinir sa evacuation center sa Ramon Torres Sugar Central National High School sa barangay Baaw sa Bago City. Hindi na makapanaog ang truck sa dalanon gani nagbinuligay ang mga residente para mapapanaog ang mga karton sa mga tubig, mingo meals, bugas, staff toys, personal hygiene supply kag pagkaon. Ang NVC ang padayon nga nagakadto sa 14 ka mga sites sa La Carlota City, La Castellana, Isabela, Pontevedra kag Bago City sa Negros Occidental kag pati sa Cebu, nagadulong man sila sang bulig sa mga nagakinahanglan. Madamo karon sa pribado nga mga grupo pati pribado nga individual nga nagahimo sa mga effort para makapalapot sang bulig sa mga apektado sang bagyo sa bilog nga probinsya.